Ang tanan ng mga top stories, interviews, kontrobersyal kag big-time events. Fast-paced delivery of news, hard-hitting commentaries, mabatian diri sa Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Examining major news stories and issues being debated in a marketplace of ideas, public affairs, and current events. Coverage and commentary. Aksyon Hotline. Kapisanan ng mga broadcasters sa Pilipinas. Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. 8 minutos na kaligad sa takna alas sa 8 Aksyon Radio Philippine Standard Time. Siluwat mayong aga naman. Good morning Bacolod, good morning Pilipinas. Yari kita sa Martes nga pagpangalagad sang inyo sa nga palatuntunan. Unang Martes sa bulan sang Setyembre tuwig 2022. Aksyon Hotline. Panibag-o naman nga adlaw, panibag-o nga pagpaghangkat ang ato sa nga atubangon. Ang lakat sang panahon, pasalamat kita nga way nagabilin sa halit. Ang sadto super typhoon nga si Henry nagbiya na gid man sa pungsod sang Pilipinas. Pero sugiran ta kamo mga kaaksyon nga ang South Korea amo naman tuya ang iya na laslasan sa karon. Aksyon Hotline. Sa ngalan sang regular nga anchorman aksyon Artayopon, ako naman aksyon Marlon Henovoya magapakalagad tubtob sa atak na nga alas 9:30. Aksyon Hotline. Unahon ko muna ang masubo-subo nga balita dito sa may Southwest China mga kaaksyon. Southwest China bangod nga ginhalitan sang tuman kabaskog nga linog kahapon. Aksyon Hotline. Kag may ara sang 46 na ka mga persona ang nagkalabatay, may mga balay nga nag-usmod kag nagkalawasakto. Nadula pa ang supply sang elektrisidad. Magnitude 6.6 ang nagtayog. Mga 43 kilometros southeast Botsaringon bagat na nakatundan sang syudad sang Kangding sa Sichuan Province. Kag may kadalomonho nga 10 kilometros suro sa report sang US Geological Survey. Aksyon Hotline. Ang Chinese State Broadcaster CCTV nag-report nga 17 ka mga tao nagkalamatay sa Yan City. Ang 29 nagkalamatay malapit sa Ganzi Prefecture. Ang prefecture ti sa aton probinsya ni sa. Aksyon Hotline. Dito sa ila tuwag is prefecture. Mga 16 pa kaiban ang subong missing ho di pa makitaan kag may 50 pa ang pilason. Ti masubo-subo ni nga balita dito sa may pungsod sang China. May mga tremors nga nag-uyog man sa mga buildings sa provincial capital sang Chengdu. Ining sa Chengdu di, amo ni sang lugar nga milyones, mga morles, mga 4 milyones ka mga tao ang apektado ara nagatiner sa sunod sang ila sa nga balay nga aman kay may strict COVID-19 lockdown pa sila to. Aksyon Hotline. Pati sa mga malapit nga mega city sang Chongqing, no? Way na sang masubo kag way na sang masakit batyagon, lockdown na sa inyo sa nga lugar. Tayugan ka pa sang linog. May mga aftershocks pa to nga batyagan sila to ho. May mga rescue teams na nga ginpadala sa lugar. Si Presidente Xi Jinping nanawagan na sa mga lokal nga otoridad nga sila nga unahon anay luwas ang kabuhi sa mga tao to nga apektado. Siling niya mga kaaksyon kung sa English pangalingwahe, go all out to rescue people in disaster-stricken areas and minimum o kung minimize loss of life. Aksyon Hotline. Yang China daw isaban sa mga pungsod nga perme ginabisitahan sang linog mo. Kadumdumong ka mo nga may araman sang 8, magnitude 8 nga tumayog sang 2008 dito sa may Sichuan's Wenchuan. Tens of thousand bantong ginbilin nga mga nagkalabatay mo. Nagligad lang Hunyo 4 nyo. May 4 man kataw patay din sinang pilason sang nagtayog tong duwa ka mga surusunod nga linog.
sa southwestern China. 6.1 magnitude ang isa, 4.1 magnitude. Action Hotline. Di kabay pa nga diri sa Pilipinas, hindi ini matabo sa aton kay damo na kadaan tas ang gina problema di. Damo na sang problema nga dapat solbaron ang Pilipinas subong. Ti si Presidente Marcos ara sa Indonesia kag buwas makadto mabisita siya sa Singapore. Action Hotline. Ang China bisan ano pa yang nga trahedyang maigo sa ila to, dasig to sila galayon makabangon kay una bes. Ang China isa ina sang pinakamanggaran nga nasyon sa kalibutan, poderoso nga pungsod sa kalibutan. Action Hotline. Ano ba gidibas sa nga balita mga kaaksyon sa bayan sang nasyonal aring manami pamatian nga balita basta Martes, no? Ay hindi gid man basta Martes Kay kung kisa may bad news man basta Martes mo, kabalo na kamuna ko nung ginatumod ko di. Action Hotline. Ang ginapunteriya sa nga balita ang mga motorista. Bao makaginhawa-ginawa naman ang mga motorista sang mayad-mayad ho. Abisan gamay lang, no? Sa epekto sang sunod-sunod nga mga major pump price hikes nagligad nga mga sinimana. Bangod ang pila ka mga oil firms nag-anunsyo sang rollback. Action Hotline. Rollback ang Chevron Philippines damo lang, no? Magapanubo sila sang presyo kada litro sa gasolina 2.60, sa diesel 1.55, kag sa kerosene 1.60. Nang epektibo na ni mga kakso na alas 6 sa kainasang kaagahon, kag iban alas 12 uno pa lang kainasang kaagahon, nagpatuma na sang rollback. Action Hotline. Ano pa ginibas sa nga balita sa bayan sang national kadumdum kamo sang controversial nga pork barrel scam? Ang balita nga may duha ka mga anay opisyal sang state-run yung NABCORB, National Agribusiness Corporation. Kag ba isa pagit ka private individual mo silingon tatlo na sila tanan convicted. Gin-convict na sila sa Sandigan Bayan sa kaso nga malversation kag graft may angot sa pork barrel scam. Action Hotline. 2 counts sa malversation of public funds kag 2 counts sang graft may angot sa 10 bilyones nga pork barrel scam. Dari na nagsikat ang pungsod Pilipinas mo sa 10 bilyones nga pork barrel scam ni. O sintaysas ka pahina nga desisyon sang anti-graft court nagtisentensya 24 tubtob 40 katuig nga pagkapriso kontra kay anay NABCOR Human Resources Manager Encarnita Cristina Munsud, ana General Services Unit Head Romulo Relevo, kag ang private defendant nga si Margie Tahonluz, amo din sang presidente sang Gabay Masa Development Foundation Incorporated. Ti magsiling kita pork barrel scam, sino gani ang ngalan ang dumduman nyo? Si Janet Napoles, di ba? Action Hotline. Magluwas sila ginpatungan man sang 4.85 milyon nga multa kada ko dako ba kag ang pag-reimburse amo sa dekantidad nga sa gobyerno subject sa 6% nga annual interest until paid in full. Action Hotline. Ang akusasyon bangod naghimbunan na ini sila para hilabtan ang pundo sang gobyerno ti public funds na siya halin sa discretionary nga Priority Development Assistance Fund PDAF bantog sa tuwag nga pork barrel scam. Action Hotline. Pork barrel ni the late Eastern Samar Congressman Teodolo Coquilla. Tiambal sang anti-graft court si Munsod kag Relevo. Nagsunod man kuno sa instruction sa ina sa nga co-accused kag boss nga si NABCOR President Alan Havillana kag duwa ang individually liable sa gihapon sa pagproseso sa mga dokumento nga among rason kung nga ang na-release ang taxpayers money sa mga bugos nga proyekto. No? Ining kwarta ni halin nini sa ginabayad nga buwis naton. Action Hotline. Yan ang pamatud-an sang prosecution nga ang akusado nga si Relevo Bunsod kag Luz naghimbo-nanay ginman kay anay Congressman Coquilla. Ang gabay ng masa mo ning ginpili nga project partner ni Coquilla mo para sa isa nga PDAF funded project. Ang isumeter nga liquidation may kabugusan 4.8 million pesos. So conviction na ginatabo ni hulaton ta ba si may masunod pa nila binigid sa mga sadto ginakasuhan bla angot sa pork barrel scam.
Pero mga sikat kag bantog nga ngalan nga gin akusahan man sadto sa pork barrel scam. Daw wayang madutla no. Iban gani nagpapili pa ya senador, nagsaot budots daog pa. Action Hotline. Bla? Oh, sige. May iban pagisanitandi nga balita national baw sa Valenzuela City may pulis to yaw. Ang trabaho sang pulis kundi nagapang dakop kriminal, nagapang pusas no sa mga wanted nga persona. Pero natabo to sa Valenzuela City, siya yang ginpusasan. Action Hotline. Ang nag-arestar siyang pareyo yaman nga pulis. Kaya man anong kaso niya, ni basta-basta, nang himulo siya sang siyam katuig nga bata nga babayi sa iya sa nga live-in partner. Action Hotline. Korporal ang ranggo niya, 38 anyos, ni-assign sa Dalandanan Substation sang Valenzuela Police. Tiyan mo ni, siya yang ginpusasan mo, subong galokdo sang kaso, 2 counts sang rape, kag child abuse. 2 counts kay makaduwa ka beses gindi mo niyang krimen, nagligad lang ang ulyo ni una, ikaduwa subong nga bulan sang Setyembre, dasig nakpanay ba? Action Hotline. Ang initial investigation ti binulan nga way nagaupod siya sa rinobya ang pulis gadi. Ang ginimo sang pulis ang krimen kun way ang iloy sang bata. Subong ang biktima ara sa kustodiya sang Valenzuela City Government. Action Hotline. Ano nga sa pinsar, ano nga sa plastada sang ulo sa ning pulis mon, man? No? Pulis ka na, magsiling kita pulis corporal ang ranggo, ang bulanan nga sweldo dako-dako na sobra na 30,000. Tilaktan mo yung tinunto. Basi kon gasalig man ni balang pulis, como pulis otoridad sa, pero waigid sang ginamos nga hindi magpanimaho ara ginsulod kay mo sa prisuhan. Rape ang kaso, minor de edad pa ang biktima. Action Hotline. Sa iluwantang mga balita lokal, ari may mga aksidente sa salakyan sa Dalanon. Sunod-sunod nga na monitor ta kahapon, no? Nagluntad kahapon, tub-tub kagabi. Dire sa Bacolod ho, no? Kagabi may ara sang ginrespondihan ng ato sa ning patrol, gupi gin mo. Wasak ang portion sang salakyan sang magbungguanay dira sa may dalan circumferential sa barangay Bandalagan mga kaaksyon. Toyota Vios kag Toyota Revo. Damo ba sa mga Toyota sa mga involved sa aksidente mo? Action Hotline. Hindi mo silingon nga bangod na iya sa bangod sa sahi sa salakyan bangod sa salakyan nga Toyota kundi bangod na iya sa nagamaniho sa salakyan. Action Hotline. Ano bagid dito sa may Kabankalan, no? Action Doors basi ma-try na liwat ang Kabankalan kay natawagan ko na siling niya, matawag lang ko mga past 8. Kaya ilas na nga traffic investigator, manog report pa lang, no? Kaya i-check tare kay kung lantabon mo kahapon ang laragway kag mga video so man nadasig subong social media dasig sa mga information no? Nga may buluan ta sa Kabankalan, Toyota Innova man, no? Toyota Innova ang kontraya wing van. Sus sungi kagupi man to ho. Ang panguna nga bahin na walang bahin sang Toyota Innova. Nakita ko kahapon mga alas 3, mga lampuwas alas 3 ang hapon natabo kahapon sa may syudad sang Kabankalan. Action Hotline. Ang igo, ang impact sang bunggo ara sa driver side mo, no? Ko nagamaniho, nagapungko to mga ka-aksyon. Ano ay hanang tabo sa driver man? Amo ni tinguan ta nga makuha sa investigation, traffic investigator sang Kabankalan PNP. Action Hotline. Action Hotline. Magluwas sa mga ka-aksyon sa La Castellana, ang report kada baton ta, may e-bike man na aksidente nga nabungguan. Inisal report kada baton ta aksidente nga nabungguan sang ambulansya. Action Hotline. Di niya basta gani may naga-siren nga ambulansya pahigad gid ka, no? Kay emergency na basta naga-siren, no? Ang sang una ginasiling nga ang ginatawag nga saraw amo ang hari sang karsada. Hindi, ang hari sang karsada among ambulansya. Action Hotline. Kaya kung siren na nagani ingaw na ng siren sa ambulansya, pahigad ka na kay banti, dasig dalagan sila kag
ginahingagaw na ang kargada. Action Hotline. Ibalaon tani taran-taran mga kaaksyon tiguanta nga makalo kompleto ang detalye sang sa nga balita angot sa mga aksidente. Action Hotline. Alas 8:22 aksyon Radio Philippine Standard Time may tiyempo ta karon kun mangin available karon ang DILG head dere sa Bacolod City nga si Ma'am Marideth Joy Madayag kay monohon ta gining pagpanghawan sa mga sablag nga estruktura sa kilid sandalan nga ginapanagian sa ato sa gobyerno ginatuwag balang road clearing operation kay nagliligad pa mo nagliligad pa ning DILG Central Office pagi sa kay DILG Chief Abalos nagpahanumdom nagsiling nga dapat ang road clearing operation padayunon. Protocol dire sa lokal nga level kundi di maghulag ang mga otoridad ta mga opisyal tani halin sa barangay pakadto sa banwa kag syudad hindi giniya mang pisahan daw hindi giniya ma-check kun diin ang dapat hawanan no sa mga illegal structures. Action Hotline. Kag may ara sang napabayaan nga mga lugar kag daw nagadamo ang mga nagapabungol di no nagbanalik bay ang mga illegal structures di subong may mando ang gobyerno sa sentral pagi sa DILG nga dapat ang road clearing operation sigihon ni ti dere sa Bacolod sadya gid bagod damo sa mga barangay di nga mga illegal structures bumalik ka mga opisyal sang barangay labi na ang kapitan may dako papel di kapitan mo no kung kisada mo pa yan nagatulirar Action Hotline. daw nagapawala effect bisan balaan kita na gid nga illegal mo pa yan kung kisang nagasugo nga balik ka mo to Action Hotline. ti ang Committee on Laws dere sa Sanggo na Panlungsod sa Bacolod nag-issue na sang memorandum di ba nagmemo na ni Action Hotline. Action Hotline. may memorandum na nga issue mga kaksyon agud sigihon ang road clearing operation pabangkot diri san o ginumpisahan sang syudad no ang liwat nga pagpanghawan sa dalan ano pang kulang kag ano pang ginahulat sang road clearing team kung may ara gid man sang road clearing team Action Hotline. basi ko nasta lamang di bala sa sugid kag waay man sa ginapatuman haw ano ang dapat himuon di para ang operasyon mangin mapag-on hindi blahapaw hindi kalong kag may tutuod gid nga unto ang implementasyon. Action Hotline. May bag-o bala diri nga manira kon pagsulundan sa liwat nga kasa sang sining road clearing operation. Aber kung mga available ang communication dugay-dugay sang DILG Bacolod mangyusyo so tadi kag manghibalota pagi sa kay DILG Bacolod Head Joy Madayag anong pwede nga himuon sa mga salawayon kag paugtas nga opisyal sang barangay. Pwede ba lang mga kasuhan ni? Ang ginasiling monthly assessment. Ano ba nakapag-on sa ni? Ang bulanan nga pag-assess sa area o kon sa mga kabarangayan. Action Hotline. Alas 8:26 Action Radio Philippine Standard Time kag palabayan taman dugay-dugay ang update bala sa Panay Guimaras Negros Bridge Project. In short, PGN Bridge Project. Kay daw nagaklaro na gid nga madayon ang pamangkot sang kalabanan san ogid matapos ang konstruksyon. Hulat-hulat kamo kay ang pag-construction mga pulo ka tuig ang kalawigon. Action Hotline. Kung masugdan be 2023, isipon nyo lang na mga pulo ka tuig, 2033 pa mahuman. Action Hotline. Ina kung 2023 masugdan ang construction na gidya, no? Kay antes ang construction, may mga study pa na nga dapat himuon. Tibasi pa lang malabutan 2024. Action Hotline. Ang balita nga nahalos na yun nagidbande, no? Kaya ginahulat sang kalabanan, di kundiin masugod ang taytay nga Panay Guimaras Negros. Kung dito sa Iloilo, may lugar ba to sila nga dito na masugod. Sa Guimaras, may lugar ba na sila nga dito na masugod ang taytay. Dari sa aton sa Negros Occidental, may ari man kita lugar diri
nga dira kita masulod, dira masugod ang Taytay. Diyan nga lugar, ting banwa sang Pulupandan daw maamo na gidi. Action Hotline. May mga ginpilian kabay. May ara nga Sagay, may ara nga Victorias, may ara nga Valladolid, may ara nga Pulupandan. Ti ang nakita dali nga daw mas maayugid butangan amo ang Pulupandan. Action Hotline. Alas 8:27 Action Radio Philippine Standard Time kay kahapon ginpalayag ni Governor Bong Lacson nga nakamuno so iya si Vice Governor Jeffrey Ferrer nga why not anto na resolve na to mga problema nga dapat resolbahon no kung pag-umpisa sa Taytay dara sa Pulupandan ang paghahambalan. Man mayara sang ginasiling nga base mayara ang mga structure, mayara sa mga puloy-an nga base kung mapiktuhan bla, no? Kung dira mo butang ang entrance sang sining Taytay ni, ti hapos man lang sulbaron na pungkuan siguro kag naexplikahan ini mga residente ni, ti naman laban din nagindi sa may banwa sang Pulupandan, pintahan is Bacolod nga aman, lapit ang Pulupandan sa Bacolod City no? Pila man lang ka minutos ang biyahe sa kung may private ka nga salakyan. No, kag ining Taytay ni mga 32 kilometers, di bla, lipot man lang. Kung mayong salakyan mo sa ning biyahe mo, dali lang ni. Action Hotline. Tinguan ta ba na nga may istorya dugay-dugaya. Base kung may time man si Vice Governor Jeffrey Ferrer may kantaran sa ni. Action Hotline. Las 8:29 Action Radio Philippine Standard Time sa ato sa nga pagpanumalik tinguan ta nga kuha ang information may kantaran sa ning aksidente. Unahon ta, it's either sa may Kabankalan or sa La Castillana. Kaya sa La Castillana, e-bike aksidente na mungguan sang ambulansya. Dugay-dugay sa ato sa ning pagpanumalik. Action Hotline. Las 8:29. This news sponsorship is brought to you by Okay, Alex Montes sa Anas Dinoro, salamat kid sa pagmonitor Inday Blaza, Barky Tribe, Manuel Jan, Ong Gran Kapal. Okay, sige, salamat kid. Si Vanessa Star, Doc Matt Mayo, Rochester, Minnesota, USA, Jenky Dialagdon, Sang Phoenix, Arizona, Miran Oligo, salamat kid. Jovi Munaris, Herbert Aguilar, salamat kid. Julie Militado, Patrimonio, Star Mayo, si Imbong Jocampo, salamat gid sa Arisela sa may barangay hall sa may barangay Maaw. Salamat. Okay. Sige. Maliman sang e-bike driver kung ano ang ginatawag nga traffic rules and regulation. Miski priority vehicles wala may baluan. Okay. Sa Siron Paihan. Sirin. Okay, Trampligo hambal ni Alex Montesa. Pamasa niyo siguro sang ambulans sa side mirror niya tambulin. Sulit na mo. Sige. Marivic Diones, good morning, listening from Country Home. Salamat. Jose Herson, Lapinig Honyo. Sige, balik tayo dugay. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Action Radio for almost mga 27 years. I'm Action Artay Kupon, the anchorman of Action Hotline program. I've been in Action Radio for more than 15 years. Hi everyone, I'm Wilma Antopina Sugaton. They call me Tito Wilma. I've been in Action Radio Bacolod for almost 2 decades.
Ako si Rex Cantong, News Director at the same time Program Director sa Action Radio Bacolod. This is our 53rd anniversary story. Sa nagapadayon nga pandemya, hangkat para sa pungsod Pilipinas ang budget nga kinahanglan sa mga programa agon mapunggan ang paglaton sang COVID-19. Apang bulan sa Agosto nagwa ang balita. Castillo, si Castillo gid man ni ang napatay ni kitingala mo sa mga pasunib la. Anong narabutan niyo sa investigasyon, Sir Man? Pag binaluhan ay tiro sa mga katapos ang PDEA kag PNP. Klaro ni nga misencounter gid ni. Apat ka mga persona na patay sa naglutad nga shootout sa tunga sang Puerte nga ability. Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung anuman ang imo abilidad o kun diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag ini halit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Kung kisana, ano nang nahuya, ako makulang. Eh, siyempre, pigado, tas, kay, ano ko sila, manisurbo ko sila lang, tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay. Sa kaalam yaya, garantisado gi ko 100%. Pero ang kapigaduhon, ang maginanggaduso nga do, hindi yagin matuman ang handog niya. Pero permedi siya, gaano sa inyo? Ang permi gid siya, kay hinablos ko siya. Pero bali, hindi man ko kabulig siya financially. Ti sa amo na lang nga paagi, kagisa, kung kisa abiwi, kung magtunganay kami sa motor sa complete, gamay lang nga bagay. Gawlam sa kuno sa imo cellphone, sa imo Gawlam sa cellphone ko. Pero kung kisa, hindi ko mamapulam, kami hinablos man ko ba online man. Ikinanglan niya man ang cellphone, kisa ga complex sila nga duwa. But so, ikaw nagpadala sang message para sa ano. Ito wala man siya magamit, no? Pero sang last time, ginabantayan nyo gidman ang result na. Oo, pero may kuya monitor sa result. Kami si mama, kay si papa, si buong ko. Bantayan nyo da akong kapanglaba ko. Bantayan nyo gidayang ang babatian nyo kung nadala kami o kunwais. Nang nag-confirm na sa ako nga kung ano address ko. Doon nalipay, naging ko kay basis ko. Nadala lagi kami nga, may pamangkot pag daw. Nakabudlagid kun online, mas nami sa nga face-to-face kay kami dahil wala kami connection kay pigado lang kami tas nabudlayan sa mga gadget pero si buong piyapin ako okay na miskilan ako. Okay, tapos kagid. Gusto ko makatapos sa eskwela. Biskaan may COVID pa tapos ang Tapos sa mga skila. Last time anto na do medyo emotional ka kay gaabal mo gapanghulam ka lang phone. Anong gakatabo kung maghulam ka lang ano kung magklase di? Kung kisana ano nang nahuya ako maghulam. Siyempre pigado tas kay ano ko sila manisurbo ko sila lang tapos kita kakulbaan ko kay basi hindi ko mapasar kay wala ko ano hindi ko permi makamit tapos kakulbaan ko permi kung mag-test kay may time limit tapos ang connection pa dan permi sa phone kag hindi ko masyado makita kay isa blurred man ang cellphone niya nga ginagamit ko siya wala sa kakulbaan ko permi kasi hindi mo ko madala sa tab siyempre kay isang bigado lang basta kung nadala lang ko sa tab happy na ko. Minisang sa high school honor student ka?
Ano kang hatap ang What? ikaw gid ang valedictorian. Message ko sa mga pigado na hindi ka mo mawadan sang paglaong kag always ka mo pray kay God nga may nga mga tao gid nga mabulig sa inyo. Biskan pigado lang kamo ka. Hindi nyo gid underestimate ang inyong self. Nga biskan pigado lang kamo mo silingon hindi na kamo ka pagkatapos sa eskwela. Do ang pagkapigado hindi na sa rason para makauntat kamo sa mga eskwela damo gid paraan kag kung magsalig lang kamo kag sige-sige lang kamo pray kay God may madamo gid nga tao nga mabulig sa inyo. Mga ihibalo nagtungod sa gabi bilang tanom nga makabulong. Ang iya scientific name sini, Colocasia esculentilin o kun Arum esculentum lin. Ang common name sang gabi, Tagalog niya gabi, sa Hiligaynon gabi man. In English, taro. Ang gabi kilala bilang root crops o kun kararuton nga permi ginalunod sa may damo nga putahe. Ginagamit man ang dahon sini sa pagluto sang pagkaon sang mga Bicolano nga laing. Ang tanom sini, husto-hustuhan lang ang kataason. May malapad kag korte heart nga dahon, kag may maputi nga bulak. Madasig ini magtubo sa diin man nga bahin sang pungsod, ilabi na sa mga basa o kon lunangon nga lugar. Ano bala ang mga sustansya kag chemical nga pwede makuha sa gabi? May arahaw, no? Hibaluon ta no? Ang nagkalain-lain nga bahin sang tanom nga gabi pwede makuhaan sa madamo nga sa isang chemical kag sustansya nga pwede kag makahatagid benepisyo sa ikaayong lawas. Nagaangkon sang flavonoids, bisitosterol, kag steroids. Bilang bulong ang tanom nga gabi. May ara man siya mga minerals, calcium, phosphorus, kag iron. Ang linghod nga dahon sang gabi makuhaan sang vitamin C kag D. Ang ugat naman may mataas nga level sang starch kag amino acids. Ano nga bahin sang tanom ang ginagamit bilang bulong kag paano ginagamit ang mga ini? Pwede gamiton bilang bulong ang pila ka bahin sang tanom nga gabi pareho sang iya dahon. Pwede makuhaan sang duga ang dahon sang gabi para magamit bilang bulong. Ang iya unod. Ang unod, pwede man nga mapuga nga makuha ang iya siniduga kag imnon, hindi gani kaunon mismo paagi sa paglaga. Ano ang mga masakit nga pwede mabulong sang gabi? Ang hapo. Ang pagkaon sang unod sang gabi makabuligid sa pagbulong sang hapo. Rayuma. Pwede nga ilamhit o kon ibanyo sa mga nagasakit nga bahin sang lawas ang ginpainitan o ginbulad nga bunga sang gabi. Pagpalanakit sa sulod sang dulunggan, ang duga nga halin sa dahon kag mga paklang sang gabi pwede ipatulo sa sulod sang dulunggan para mabuhinan o kon mapahagan-hagan ang pagsakit sini. Kinagtan sang mga insekto. Ang duga sang gabi makabulig para madula ang pagpalanakit kag pagpalangatol resulta sang kagat sang insekto. Dapat ipahid o ilamhit lamang ang duga sa apektado nga bahin sang lawas. Kabudlay sa pagpampupo o kung pagpamuson, ang pagkaon sang unod kag dahon sang gabi makabulig para mas nga mapadali ang imo pagpupo. Kagat sang manog, ginapahiran sang duga halin sa dahon sang gabi ang kagat sang manog para mabuhinan kag mapahagan-hagan ang kasakit kag pagpalamanog sini. Ang paglupot, maayo man nga makakontrol sa paglupot paagi sa pagkaon sang unod sang gabi. Hilanat, ang duga sang dahon sang gabi makabulig man sa pagpanubo sang temperatura naton sa aton lawas. Ilabi na kung ikaw ang ginahilanat. Pila lamang ina sa mga informasyon nga aton madulong sa inyo na hanungod sa gabi.
Mga ihibalo. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na! Milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na iyong pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na! Milyonaryo pa! Champion, tapat po sa inyo! Brought to you by Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Action Radio for almost mga 27 years. I'm Action Artay Kupon, the anchorman of Action Hotline program. I've been in Action Radio for more than 15 years. Hi everyone, I'm Wilma Antofina Sugaton. They call me Tito Wilma. I've been in Action Radio Bacolod for almost 2 decades. Ako si Rex Cantong, News Director at the same time Program Director sa Action Radio Bacolod. This is our 53rd anniversary story. Sa nagapadayon nga pandemya, hangkat para sa pungsod Pilipinas ang budget nga kinahanglan sa mga programa agon mapunggan ang paglaton sang COVID-19. Apang bulan sa Agosto nagwa ang balita. Si Castillo gidmani ang napatay ni kitingdalamo sa mga pasunib. Anong narabutan niyo sa investigasyon, Sir Man? Siyod binaluhan ay tiro sa mga katapos-ang PNP kag PNP. Klaro ni nga misencounter gid ni. Apat ka mga persona na patay sa naglutad nga shootout sa tunga sang Puerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung anuman ang imo abilidad o kun diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag ini halit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability kada hapon pagkatapos ng drama Timbangan sang Katarungan. Kung sana, ano nang nahuya, ako makulang. Eh, siyempre, pigado, tas, kay, ano ko sila, manisurbo ko sila lang, tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay. 5 minutos na kaligad sa tag ng alas 8 Action Radio, Philippine Standard Time. Itutukan ta mga ka-action ining report. Ang report kada bato naton kaning duhagi diya ka mga aksidente nagluntad mo dara sa mga sudad sang Kabankalan kag sundan taman sang amuman nga sahi sa balita sa Banwa sa Lakasiliana. Grabe ang mga aksidentes dalan subong halong kamo ha. Action Hotline. Sa Kabankalan City, i-check ta ko bala tuod ining report nga may duhagid ka mga sunod-sunod nga mga vehicular accidents kada galuntad kahapon sang hapon, no? Kahapon naton sa linya, Police Staff Sergeant Gringo Nicolas Lirasan ang duty investigator sa Kabankalan PNP. Sir Lirasan, good morning sir. Si Action Marlon na Dress Action Radio Bacolod. Good morning sir. Sa nga nagapamati sa programa mo sir. Yeah, salamat gid sir sa time. I-check ko lang sir, i-confirm ko lang, bali duha ka mga vehicular accidents sa nagluntad kahapon dara sa Kabankalan City. Correct ni siya? Bali duha sir ka vehicular accident sir. Minutes lang ang distansya. In same place lang sir, gamay lang ang kalayuan sa unang vehicular accident sir. Aha, sige. Unahon ko ni sir ang nakita ko kahapon, damage sa Toyota Innova, ang kaengkwentro sin is wing van.
Yes, sir. Di nga area gid na tabo, Sir Lirasan. Dire sir sa National Highway sa may kurbada nga part sang barangay Binikwel sir. Sa may kanto gid sang kurbada niya dira gid tabo sir. Aha. Ano sir ang inyo sa investigation? Paano natabo ang insidente? Bali ni sir ang wing van going Cabancalan City ni siya from halin sa north direction. Ang iniyang Toyota Innova sir, bali halin siya naman Cabancalan, ari siya sa piyak ng direksyon, pa Bacolod naman niya direksyon sir. Aha. According sa witness sa dito sir nga madasig gid ang pagpadalagan sang Toyota Innova. Kung sa diin nga nalabot gid ini ang fuel tank ang left side nga bahin sang wing van sir. Aha. Amo to dahil sir nga sa may kurbada gid nga part na labot kaya kani ko yang ang fuel tank kag nag-leak ang krudo sa highway. Fuel tank wing van. Amo ning wing van ang nagbunggo sa Toyota. Bali ang kwan sir ang nag-initiate ang impact sir ang Toyota Innova sir. Okay. Ang nag-initiate ang impact sa wing van. Okay. May sakay sa Toyota Innova di sir? Kwan sir, driver kagang isaya kaupod sir. Nang amot ang sakay. Amo lang dito sir ang duha sir. Ang kwan, sakay. May ngalan ka na sir sa driver kag upod ya? Ang driver lang siguro sir nakuha ko ngalan kay wala ko na maano kay ang pasahero ya kay nag-attender mo ko to dahil sa ikaduhang aksidente sir. Ang driver sir sa Toyota Innova mo si Mr. Elmer Dado. Okay. Taga Bacolod City man. Elmer Dado, taga Bacolod City. Yes sir. Kamusta nang yes din kakamtangan kahapon? Okay ba ni sa? Bali sir, luckily sir, minor scratches lang sir ang iyang naagom kagang iyang passenger sir, iyang upod, wala man sang kunanong injury kag sama sa lawas sir. Sabayan sang wing van. Sabayan sang wing van sir, wala man sang wala man sang casualty, wala man sang pilasong, wala man sang may bali sa pinante kay sa driver sir. So ang dako-dako nga damage sa nakita ta magyapon sa mga laragway nakapost social media. Ang sasalakyan lang gid, sir, both vehicles may damage man sir, mas dako gito siguro ang sa Toyota Innova sir. Oo, kay daw wasak gitong pangunang ito, nga bahin, no? Yes sir, lupok to guma sir, bali ang yang rim, buka to sa Toyota Innova, sa may driver side nga rim niya kag guma lupok gito. Iyan isang ining fuel tank o kondang wing van. Sino ko pa nag-iya sa di? Ang sang wing van sir nga fuel tank na ang naigo sang Toyota Innova. Mga oras gani sir kahapon na tabo? Ang kwan sir, ang tawag di sa samon sa Radio Roam is 3:20 PM sang hapon sir. Ang natabo ang aksidente. Mayo lang no kay ang nadamis diri sa lakyan lang wag man sang dako nga kapilasan ang kontre ang mga involved nga persona no. Sa iluwan ko sa ikaduha. Kay kung tanaw mo sa picture sir, before may doka kululbaan ko lang taon mo lang sir nang isura sang salakyan no. Yes sir. Sige. Kadtuan ko sa ikaduha nga aksidente mga una ni sang wing van kag Innova. Una ni sir. Okay. Una ni sir. Ang ikaduha ni ang Toyota Hilux kagang Adventure. Mitsubishi Adventure. Okay. Bali ang natabo sila sir, amo man sir kay nakibot sila siguro nga gulpi lang nagkinondong sa lakyan kay gintrapikan na sa aton nga traffic enforcer kag sa aton nga patrol team. Ang dalan kay kurbada sa sir mo blind gid sa piyak kag piyak. So guro nakibot ang mga driver nga ginpapundo ti hindi ang Toyota Hilux nakapundo pa sa ginasundan niya pero ining Adventure wala gid kadi parang do nakibot mas siguro sir nga gulpi nagpundo ang atubang niya nga Hilux. Kasundan na ni sila. Gasundan na sir, bali nalabot gid ang likod nga bahin sa Toyota Hilux.
Aha. So, ini sir, nagano pa nagali angot nagabalid nag resulta ini sang una pang aksidente bangod man ngati gin traffic ang area, Yes, sir. nagpulundo mga salakyan, why ni kabalong driver sang Hilux kag Mitsubishi nga aksidente gali? Yes sir, yes sir. Oo, Aha. sir. Mo gid sir kag isa pa sir ano nang gaulan sa to that time Isa dadlo pa kita. ang dalan. Oho. Kag kurbada. Oo, Oo. lapit pa sa kurbada sir. Bet Correct, kurbada. sir. Mga pila ka metros bulubanta mo sir man atong ang ginlutaran sang Ikaduha, sir. insidente sang Toyota Innova ag wing van sa sining aksidente sang Hilux ag Mitsubishi. More or less sir, mga 100 meters lang gid sir ang distansya. Ang Kalapit ikaduha na ba? nga BA. Oo. Lapit-lapit lang gid sir. Oh, mayo man kay way man isang wounded sa Hilux ag Wala sir, Mitsubishi. bali sa lakyan naman ang ano, may mga damage, wala man sang driver kag passengers nga involved sir. Oho. Sa mga motorista sa siguro sir ti halong na gid halong na lang gid no labi gid sa kurbada no Yes, kadelikado sir, labi gid kaulan no. Ang aton da sir nga area sir, accident prone area ginada sir. Kada damo ginada sa may nagaka ano gid aksidente kiti straight line ang kuan nila din gulpi lang makurbada. So decide di nila ma-assess ang ilang speed. Di sila kabar, mo nagakagatas lagi sa ibang salakyan sir. Oho. May ara naman kita na sign o kun warning sir no nga nabutang da nga inang area accident prone. Yes sir, may ara sir, both sides ang aton nga dalan sir, may mga warning signs man ta sir nga ginbutang ang aton nga DPWH sir. Oho. Sige ya. So sa mga naga pamati sa aton kabay unta nga magkabulig ni nga pahanumdom sila nga once nga maglabay dira sila sa barangay Miniquel sa Corbada labi na kag kun kaulan halong kag hinahinay gid no kay hindi ta mapaktan ang aksidente. Anyway, sir, Yes, sir. Police Staff Sergeant Nicolas Lirasan, sir, thank you so much Yes, kida sir. sa information ginatag diri sa Action Radio Bacolod. Yes sir, salamat man sir, salamat man sir. Salamat ka, good morning. Action Hotline. Duwa ka sunod-sunod nga aksidente, ang ikaduwa nga aksidente, bangod man sa natabo nga una nga aksidente. Action Hotline. Kaya ang driver sang Mitsubishi Adventure, way sa ideya nga nagpundo nga lito ang Toyota Hilux nga naalang-alang ka na tingalaman nga ang hinay dalagan sa mga salakyan bangod sa aksidente una nga nagluntad man wing van versus Toyota Innova. Action Hotline. Toyota perme no? Toyota perme ang gaka-mentionan gaka-involved no? Pero sa nasilinta na mga kakson, di niya bangod sa sahi sa salakyan, kundi bangod na iya sa nagamaniho sa salakyan. Action Hotline. Pasalamat kita no nga waay sang dako nga samad nga naangkon ini mga nagamaniho sang salakyan niho sa duwa ka mga sunod-sunod nga mga aksidente sa daladon. Action Hotline. Ini sa Cabancalan City pa lang ni, no? Sinuwanta sa La Castillana kaya sa La Castillana ang report ka na ba tuntaya ambulansya iya ang kontras ang e-bike. Ano ba lang e-bike? Electric bicycle, electric bike. Kagamay, ting ambulansa, anong plastada man? Di na nagbunggo. Ang e-bike nagbunggo sa ambulansa o kung ambulansa nagbunggo sa e-bike. Action Hotline. Kahapon ba ni mga kaksyon? No, may mga information nga nabaton kita kagabi, mayangot sa reporte, hibaloon ta kung ano, ginang investigation doon isang ato sa kapulisan sa La Castillana PNP. Bao. Sa monitor sa bongda, pwede palang tripling paghalong ta, no? Adlaw-adlaw nagapahanomdom kita sa mga kaaksyon ta nga mga motorista. Nga ginasiling man nga ang aksidente unay hindi malikawan, no? Nga katabo gid. Pero kung tripling paghalong ta, mo na permi ginamuno to eh. Maksidente gid man pero hindi kaya matamaan. Action Hotline. Manti ginupdan mo sang paghalong mo. Pero kung way ka paghalong, peras abi nga magpadalagan ka sang salakyan mo, maglabay ka sa accident prone area, way ka man pangirang-gira, ate kung aksidente katamaan gid ka daw. Action Hotline. Damo na sa mga luluntad kag damo na nga amo sila nga senaryo
ang naeksperyensyahan naton mga kakson. Ti kagabi diri sa Bacolod, ginmuno ko nga may duwa man to kaslakyan, hindi man to hambak ang angkon nga damage sa ni duwa ka mga salakyan dara sa mga area sang dalan circumferential sa barangay Mandalagan, Bungguanay man, kagabi, mga kaksyon. Ang salakyan sa pungsod Pilipinas, nagadamo lang nga nagadamo mo, di ba? No? Madayon kun madayon ni ang pag-modernize ang mga salakyan, siguro mabuhin-buhinan man ang kadamuon sa mga salakyan, kaya ang mga daan i-face out, ang mga daan daw dumilian na, purutik ka dugay pa nga mga diskusyonan na ini kay kadamo sa nagapapatok sini. Action Hotline! Alas 8:58 Action Radio Philippine Standard Time. Sige lang hatagan taray ang hatagan talang tiyempo ang ato sa kapulisan dara sa may La Castellana PNP. Ay balood ta man importante ni, no? Nga may baloan man sang pamilya sa sining involvado sa aksidente, dara naman sa may banwa sang La Castellana. Action Hotline! 58 minutos nakaligad sa atak na alas sa 8 Action Radio Philippine Standard Time. Nagapreparar pa nga to sa ring investigator dara sa may La Castellana PNP. Na kita ko di ba ho, ang balita dito sa may Iran ho. Sa Iran mga kaksyon, kundi may ara sila gyapon to ya pag-implementar sang death penalty. May silot kakamatayon gyapon to sila sa may Iran to. No? Ti may duwa naman to nga nasampulan, no? No? Ang korte sa Iran nagsilot kamatayon to sa duwa ka mga gay rights activist. Sa kaso, ang kaso may kantaran sa pag-promote sang homosexuality, no? Ti subong ang international community nanawagan na nga dapat untaton ang pagpatong sa amo sa nga sahi sang sentensya. Kalang hindi mo man napauntad na kaya mo ning ila sa nga amo ning kasuguan nila to. Action Hotline! Ang duha nga ginsilutan mga babayi para ba 31 anyos ang isa, 24 anyos ang isa. Ginsilutan sang kamatayon sang korte sa northwestern town sang Ormia. Yang siling sang Hingaw Kurdish Rights Organization na convict ini duwa sa kaso ginatuwag nga spreading corruption on earth. Kaso nga permi ginahanos ni sa defendants nga ginakusahan nga nagsupag sa Sharia laws sang pungsod. Ti antes sila ginsilutan, ginpabalo man yung duhaning samtang ara sila bisipresuhan sang Women's Wing Ormia Jail. Ginpabalo ba silang silutan na kamukabatayon? Action Hotline! Yang Iranian Judiciary nagkonfirmar na nga napatuma na ini nga sentensya. Diri sa Pilipinas, mga kaaksyon, damo man sa mga grupo nga nagaduso, nagapanuwagan nga ibalik ang silot nga kamatayon, ibalik ang death penalty, nga ibalik kay matis ang una, may death penalty man ang pungsod Pilipinas mo, di ba? Action Hotline! Di ka panawagan sila nga dapat ibalik o galing kay kung ibalik mo gidman ini, dapat plastado ni, no? Hindi kay basi sa ulihi bla, ang masilutan lang ang mga wais ang waward, ang mga wais ang money. Action Hotline! Pero ang may mga kwarta iya kag may mga puder, hindi iya madutlan sang silot nga kamatayon. Action Hotline! So, hindi naman patas amo sina nga sitwasyon dari sa pungsod sang Pilipinas. Last 9 Action Radio Philippine Standard Time. Sige lang kay balikan tanugay-dugay ang La Castellana PNP. Bo talang nga to sining mga commercials, action doors, parang at least tatagaan sila sang time dugang ang La Castellana PNP kay balon tagid ni ang resulta sang ila sining investigation. Action Hotline! Last 9 Action Radio Philippine Standard Time. Dakop ka, daog ka, roulette promo sang Action Radio Bacolod. Oh no! Sana all. Dakop ka, daog ka, roulette promo sang Action Radio Bacolod. Oh my God! Wow!
Magpamati sa Aksyon Radyo Bacolod sa on-air man o kun sa Facebook. Ang madakpan nga nagapamati, hatagan sang coupon. Kung magabutan ang numero sang imong coupon, gilayon magkadto personal sa Aksyon Radyo Bacolod Station, dala ang imong coupon para magpatiyog sang dakop ka, daog ka ruleta. Wow! Congratulations! Sa mga magabutan sa mga programa sa Aga Tubtob sa Udto, Aksyon Reports, First Portion, Aksyon Balita Morning Edition, Aksyon Hotline, Drama nga Barangay 684, Umbra, kag This Is My Life, Aksyon Balita Banat Bulig, nga taga-syudad sang Bacolod. May tubtob lang kamo, las 5 sang hapon, sa pagpadulong sa istasyon. Ang mga magabutan sa mga programa sa hapon, kag gabi nga programa, kaangay sang This Is My Life, drama nga mensahe sang pagtigugma, timbangan sang katarungan, kag puwerte nga ability. Aksyon Reports Afternoon Edition, Aksyon Firing Line, kag Aksyon Night Patrol, may tubtob las 12 sang masunod nga adlaw nga makapadulong sa istasyon. Ang mga magabutan nga taga-Banwa kag syudad sa Gwa sang Bacolod, may tubtob las 5 sang masunod nga adlaw sa pagpadulong sa Aksyon Radyo Bacolod Station. Ang mga premyo gilayon nga makuha kag madala pa uli. Ang promo magasugod sa Agosto 15, 2022, tubtob Setyembre 17, 2022. 5 kasiman ang promo kag mayara sa duha ka winner sa kada adlaw. Lunes tubtob Sabado o kon kabilugan nga sa 60 ka mga tagdaog. Ano bala ang mga papremyo nga nagahulat sa inyo? Cash, gift check, appliances, cellphone, kag bugas. Gani ano pa ang ginaulat nyo? Magpasakop na sa Dakop Ka, Daog Ka Ruleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Ang pwede makapasakop dapat nagaedad 18 anyos pasaka. Isa lang ka beses pwede makadaog ang isa ka persona sa sining promo. Diri lang sa Dakop Ka, Daog Ka Ruleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Per DTI Fair Trade Permit Number R6 Negros Occidental 045 Series of 2022. Umbra! Umbra! Mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga langgo. Mga kasaysayan sa dupa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, abaranhi, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba. Magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig ni nga mga kasaysayan katulad sang ginsudlan sang malain nga espiritu kag demonyo, kondinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tugtog sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Sa mga students nga ng mga blessed bala nga may complete ang parents, may mga gadgets, tapos na complete ang ilang lang mahatag ang gusto nila nang hindi na ako magsige complain, bali instead nga mag-complain, bali pasalamatan na lang kay blessings na nang dudumonyo ang mga iban, yung mga bata man nga mas need na, pero kamo lang blessed kamo kami amo kamo na naging hatag sang God. Sa nga mga ayo sa ginubakal silpur kay hindi ko pasensya na biri ang atong income kulang gid sa atong ginagawi man at sige lang pang kay basta kaluyan mangita kan ta ideya nga makasilpon mo ko di ko sing ihi nga batian ang sa Aksyon Radyo
kay Tita Wilma nga pwede makatry magpadala sa ilang kasaysayan sa kabuhi sa parte sa pag-eskwela subong pandemic. Tiya mo na ginhalay ko sa katulod kaya ko nag-intra. Di nagsiling pa sa gani nga basi hindi magupang malawagan kay kadamo mo na si ma-intra. Ko try lang kay basi kaloyan si Malga Diyos kay ikaw mablang malawagan hindi dako naman ang pasalamatan ta sa ila kung madala kaya. Tiya mo na guro sir, madamo kay salamat sa inyo nga duha na kag Jan Diaz kag sa tanan gina-invite ko lang no. Kabay ka kaloyan si Malga Diyos magpadayon ang inyong programa kay hindi lang si Leonagres Laparan ang mabuligan. Ang iba nga kinanglan man kung magapadayon ng inyong promo, basi sila naman ang malabagan sa Madasol. Kapasalamat ko sa Action Radio kay isa ko sa nagdaog sa ARB 4B sa pagbulig sa pagtuon paghatag sa paglaog. Sa maulamang nga panahon, mga lamok nagadamo, kagdala sini ang pila ka mga masakit kaangay sang dengue. Yari ang pila ka mga pamaagi nga dapat himuon para malikawan ang dengue. 5S agud malikawan ng dengue. Number 1, search and destroy o pangitaon kag gub-on. Pangitaon kag gub-on ang posible nga istaran o kon itugan sa mga lamok. Ulaon ng tubig nga nagatinir sa mga lata, goma, kagiban paggid nga mga kagamitan nga sarang maitugan o kung pugaran sang lamok. Mintinahon nga matinlo ang palibot paagi sa pagpanilhig permi sang ugsaran. Number 2, secure self-protection o proteksyonan ang kaugalingon. Proteksyonan ang kaugalingon kontra sa kagat sang lamok. Magsuksok sang malaba nga panakton pareho sang long sleeves o kung mga bayo nga may malaba nga pako. Pwede man makagamit sang mosquito repellent kag mosquitero. Number 3, seek early consultation o magpakonsulta gilayon. Kung may hilanat sa sulod sang duha ka adlaw, magpakonsulta gilayon sa pinakamalapit nga health center o kon ospital. Hindi na pagulaton pa nga maglala ang ginabatsyag antes magkadto sa doktor. Number 4, support vector control measures o suportahan ng vector control measures. Suportahan ang ginapatigayon nga regular nga pagpag-spray, misting o kon larviciding sa palibot. Ini ang makabulig para matapna ang pagdamos sang lamok. Kag suportahan man ang fogging o kon pagpaaso sa tion sa outbreak. Number 5, sustain hydration o kon mintinahon nga may nagakaigo nga tubig sa lawas. Mag-inom sang 6 tub-tub 8 ka baso sang tubig adlaw-adlaw. Pwede man mag-inom sang oral hydration solution kung kinahanglanon. Kaglabi sa tanan, magkaon sang masustansya nga pagkaon agod may resistensya, batok sa nagakalain-lain nga masakit, hindi lamang batok sa dengue. 5S para malikawan ang dengue. Search and destroy. Secure self-protection. Seek early consultation. Support vector control measures, and sustain hydration. 5S para malikawan ng dengue. Dakop ka, daog ka, Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Oh no! Sana all. Dakop ka, daog ka, Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Oh my God! Wow! Magpamati sa Aksyon Radyo Bacolod sa on-air man o kun sa Facebook. Ang madakpan nga nagapamati, hatagan sang coupon. Kung magabutan ang numero sang imo nga coupon, gilayon magkadto personal sa Aksyon Radyo Bacolod Station, dala ang imo nga coupon para magpatiyog sang dakop ka, daog ka, Roleta. Wow! Congratulations! Sa mga magabutan sa mga programa sa Aga Tubtob sa Udto, Aksyon Reports First Portion, Aksyon Balita Morning Edition, Aksyon Hotline, Drama nga Barangay 684, Umbra, kag This Is My Life, Aksyon Balita Banat Bulig nga taga syudad sang Bacolod. May tubtob lang kamo las 5 sa hapon sa pagpadulong sa istasyon. Ang mga magabutan sa mga programa sa hapon kag gabi nga programa
kaangay sang This Is My Life, drama nga mensahe sang pagkigugma, timbangan sang katarungan, kag puwerte nga ability. Action Reports Afternoon Edition, Action Firing Line, kag Action Night Patrol, may tubtob las 12 sang masunod nga adlaw nga makapadulong. Las 9:12 Action Radio Philippines Standard Time. Pabalik kita sa ato sa ring pagpangalagad sa sering Martes nga edisyon sa ato sa ring palatuntunan. Ang report sa may La Castilla na mga ka-action, may pasahero ining e-bike, no? E-bike driver, basta lang nga nagabiyahe ini siya. May pasahero siyang kahapon, no? May pasahero siya. Ang subok-subok nga balita de kay report ka na baton ta daw na wagtang gining e-bike driver ni ho. Action Hotline. Ang ambulansya iya sang iya ka Banwa diri sa Negros Occidental. Alas 9:13 Action Radio Philippines Standard Time. Check tani ang balita ho. No? Sining mga alas 7 ini kagabi na tabo dira sa may La Castilla na mga ka-action. Ang hepe sang La Castilla na PNP, Police sa Captain Ron Darrell Nigos, no? Sa ato sa linya, sir, mayong aga si Action Marlo na sa Action Radio Bacolod. Hello. Hello, sir. Hello, sir. Yes, good morning, sir. Salamat gid sa tiyempo, kabalo ko medyo masako-sako ka mo dira. Pero hibaloon ta lang, sir, ang investigation ninyo sa sering aksidente nga nagluntad kagabi dira sa may Hacienda Layagon, Barangay Lalagsan, Banwa, Sala Castellana. Ibulbado diri is ambulansya kag ang e-bike o kon e-bicycle, Sir Nego, sir. Yes, sir. Bale, sang natabo, sir, alas 7 sang gabi. Yung biktima ay managpuli sa Lalagsan and ang ambulansya is also to Isabela Municipality. But due to bad weather, heavy rainfall, and road construction, highways ang Lalagsan, apparently the ambulance pump the tricycle rear end collision, sir, ang result ng investigation namin. Okay. Anong plastada sir, nagasugataay ni sila o kung nagasundanay? Bali kasundanay sila, sir. Kaya nga po natawag po natin na rear end collision for the reason na hindi nadiparahan sang driver e-bike na gadalagan man papuli pakadto sa Lalagsan, sir. Ang investigation ninyo sa driver sang ambulansya, iyan isang Isabela nga ambulance, Sir Nigos? Yes, sir. Oo. Anong plastada? May manogbalik na ni sa Isabela? May ginakarga siyang pasyente o kung anong plastada? Bali, ang ambulance, sir, is pabalik na sa Isabela, sir. Why man sa dalang pasyente, sir? The driver himself. And wala naman na emergency na pakato. Okay. O galing kay may ongoing dira nga road construction kag lain ang tiyempo sang natabo ang insidente. Yes, sir. Okay. Sino ni ang driver sang e-bike, Sir Nigos? Yara ka na record. Sir, ang driver ng e-bike, sir, was Emeterio Ordas. 72 years old. Kaupo diya si Julius Ongoy Ordas. Pasahero niya managpuli na sa ila sa nga puluyan. Yes, sir. Okay. Emetrio Ordas, ba maedad na nagali, 72 years old. Ano plastada ni DOA ini siya sa hospital? Yes, sir. Bali, ang driver was declared DOA and ang upo diya na pasahero na si Julius Ong, sir. Minor de edad na hospital pa sa hospital. Bali wounded lang o pilason lang ining pasahero nga si Julius Ong. Yes, sir. Ang driver sang ambulansya, sir, sinunod?
Ang driver ito sa ambulansya, sir, is si Mr. Jeder YouTube, YD Asis. 44 years old, taga Camp Clark, Isabela, sir. Anong disposition sa driver ara sa bundara sa inyo, kustodiya? Until now, sir, naka-detain siya dito sa PNP La Castellana, sir. And at the same time, ang ambulance nandito pa naman. Anong damage sa ambulansya, sir? Bali, ang damage ng ambulansya, sir, is the front bumper kasama. Bilog ang tubang niya, sir. Nakabalo naman ni Sir Nigos ang family sining victim nga napatay nga driver sang e-bike. Yes, sir. Yes, sir. Anong plano nila? Willing sila mag-file sang kaso? Until now, sir, we cannot assume and presume kung anong pa nila. We're here to help the family also, sir. Kung ano man pong standing nila, we respect them and all the papers are prepared for filing of case kung gusto nila mag-file ng kaso. Sige. Police Captain Ron Darrell Nigos, sir, thank you so much sa information. Good morning. Thank you po, sir. Action Hotline! Pasubo nga balita ni, no? May edad na, gatingwa among kutani si Lolo, no? Nga makabiyahe, e-bike. Galing kay, hindi gid gali iya mayong tiyempo kapon, di lang gali sa Bacolod City Action Doors nagaulan. Dito sa Southern Negros gali, kaban-kalan, ang ginhalinan, lain man tiyempo. La Castellana, alas 7, nagali, lain pa ang tiyempos banwa sa La Castellana to. No? Manugbalik tani ang ambulansya mga kaksyon nga ginamaneho ni Jether YouTube, 44 years old, no? Sang barangay Camp Clark, Banwasang Isabela. Manugbalik na sa Banwasang Isabela o galing kay ang ginagyan niya nga dalan sa may area sang Hacienda Layagon Road sa barangay Lalagsan, Banwasang La Castellana. Kina-construct plus lain pan siyempo hindi guro mayo ang tiyempo sa area sang La Castellana mayara time nga mga ka-aksyon nga basta nagaulan nagapigaw man ang ato sa ring panulukas dalan mo, di ba? Nabinigid ko ng maniho ko sa salakyan. Masubo-subo nga balita ni sa 72 years old nga si Emeterio Ordas Makaksyon. Pasahero niya, may normal ang pilas nga naangkon, ara ginabulong pa sa bahin sang hospital. Action Hotline! Last 19 Action Radio, Philippine Standard Time. Imanuhon ko lang ng isa ka maayong development para sa aton diri sa Negros Occidental kag para sa mga residente sang Western Visayas. Kay laban-laban nga manayon na gid ni ang patukod sang taytay nga mag-angot-angot halin diri sa Negros Occidental, lusot sa may Guimaras, kag pati sa may Iloilo. Ineng plano nga pagtukod sang taytay sa mga baybayon, no? Sang Panay Guimaras kag Negros Occidental. Ti ko nako palantawon sa mga kaksyon ya, hindi ni madugayan maumpisahan na ni, no? Ang construction na gidya, ang pagmanubanta ko gani dis base kon tuig 2023 or 2024. May signal niya mo, may ara na sang suporta, yagin palayag si Presidente Bongbong Marcos. Ang isa sang pinakakampiyon nga proyekto nga makahatag sang dako nga benepisyo. Amo ni, hindi lang sa Panay, hindi lang sa Guimaras, hindi lang diri sa Negros Occidental, kundi sa mga kaiping nga kaprobinsanas bilog nga Pilipinas. Action Hotline! Sino abing hindi manamian kung may alagyan nga shortcut man, kag dari ang biyahe man, di ba? Laban-laban nga man yon sa resilintara, bangod damlag lang, ang gobyerno sang South Korea. Nagpahulam na sang kwarta sa gobyerno sang Pilipinas. No? Official Development Assistance, ODA, loan. Loan ini sa pungsod paagi sa Kizem Bank Economic Development Cooperation Fund, EDCF, na para gastuhan ang Detailed Engineering Design, ang DED. Siya nang ginakabig nga flagship bridge nga proyekto. Action Hotline! Ang DPWH nag-anunsyo naman gani mo nga may duwa na kagrupo ang na-qualify sa pagsumeter sang ila sa nga bids. So signal na ini
nga madayon gid ang proyekto. Sino bala ang kumbuyan? Ang interesado nga mayin kabahin sa sining proyekto gani. Una, ang South Korea-based Yushin Corporation kag ang Sambo Engineering and Construction Corporation. Nakasumiter na gani sila sa sining nga bid proposals para sa o kung masumiter na sila no sa sining nga bid proposals para sa detailed engineering design. Sa detailed engineering design lang niya, masumiter sila sa sining nga bid sa sining September 23 na ho. Action Hotline! Yang impormasyon ni DPWH Undersecretary Emil Sadain, ang notice to proceed ginalauman nga ipalayag sa maabot nga December. Ang detailed engineering design, target nga matapos sa sulod sang 20 bulan, malawig-lawig man ni galino? 20 ka bulan sa mga isa ka tuig kag 8 ka bulan. Ang detailed engineering design, punduhan ini sa idalom sang loan, balor 3.3 billion. Halin man sa Korea Export-Import Bank. Ang loan, ti magsiling kita loan, ti siyempre may interest. No? Ang loan payable in 40 years. Ang good news na kay niya sang interest ani nga sahis ang loan. No? Action Hotline! Medyo may pabor diri gawa ang South Korea nga aman. Sila ang nagpa-loan sa Pilipinas kag sa ila manhalin ang mga kumbuyan nga gusto maghimo sang detailed engineering design. Ano pa nga istorya sa mga proyekto niya? Ang construction. Ang construction, ibalik ko lang, no? Kaisang 2017 pa naginduso ini nga proyekto mo. Ang construction sa ning taytay ni 32.47 kilometer bridge. Lakip dari ang duha ka mga sea crossing bridges nga may ara sang kalawigon nga 5 ka kilometro. Ini para sa Panay Guimaras nga segment nisa. Kag ang isa 13.11 kilometers sa Guimaras Negros nga seksyon. Action Hotline! Makabig ni nga lifelong aspiration sa mga tao sa Panay Guimaras kag Negros eh. Kaya hindi lamang ini makapalipot sa travel time sa mga lugar ni kundi may dako ba nga bulig. Sa iban pa nga mga aktibidad labi na sa negosyo kag panggobyerno ta. Oh. Damo gani sang nagasiling nga mga opisyal sa gobyerno labi na ang pinaka mga senador to dumduman ko ni. Nga ang hambal nila to, it's taking too long. Hindi man niya pwede madali-dali nga sa isang proyekto. Action Hotline! Damo to na dismaya bangon dugay na nga mga tinuig way gihapon masugdan. Ay, grabe no? Gadali sila iyaho. Oh, sa bagay, amo gid man ang ginapaabot sang kalabanan eh. Kung saan ogid ni masugdan, tiari na, may go signal na kag laban-laban ba niyon na ni. Oh. Ang 8.5 kilometer nga Cebu-Cordova Bridge, dumduman nyo ni, 8.5 kilometer Cebu-Cordova Bridge. Nauna pa gani construct ni sa nagligad nga April 2018. Nagbukas na ni sa ning una nga quarter sa ning tuig 2022. Galing ka matilip-ot lang niya eh. Action Hotline! Ang Panay Guimaras Negros Bridge una ginpropose na sa rin na tuig 2017 pa. Pero ang detailed engineering design subong pa lang nga October 2022. O, kamay pa nga madayo na gid ni. Ari, ang target nga pagsugod construction 2025. Pwede man naguro pa mapatulo temprano, no? O galing kay sabahin sang detailed engineering design nakulo kompleto ni makaksyon mga lapit man 2 ka tuig lini. Action Hotline! 20 bulan mo. Oh. Tibutang ta ang target kapag sugod sang construction 2025. Ang completion 2030 o kung 2035 kamantay na siling nga basi kung manabutan ni pulok tuig. Action Hotline! Mayara sa ginatawag nga linking points. Ang paangot-angot la, ore. Kung sa Iloilo, dira sa Leganes. Sa Guimaras, dira sa Buena Vista. May Guimaras 1, Guimaras 2 mo. Sa Guimaras 1, Buena Vista. Ang Guimaras 2, most probably, kinasiling dira sa may Suklaran. Now, diri sa Negros Occidental, kundi damo sa mga lugar to, kaya napilian, tiari na, Pulo Pandan, ang laban-laban, no? Ang linking points.
May mga proposals masadto nga i-bypass sa Guimaras kag i-connect sa Ahoy pagkadto sa EB Magaluna o kon sa Victorias. Pero ini laban-laban daw, hindi na nagor pagambanan. Kaya di rin nakasentro subong na sa Banwasang Pulo Pandan. Dari sa Bacolod, nagligad si NIDA Region 6 Director Arisio Casing Jr. sa latest nga development kag update sang proyekto. Nagligad nga Biyernes, nagpresent siya. No? Si Governor Bong Lacson Hambalya magapasar sa resolusyon, no, ang Provincial Development Council, ang PDC, sa meeting nga pati kayo noon nila, ang schedule to is September 9. Kinahanglan nga magpasar sa resolusyon nga nagasuporta sa ring plano ni. Sang nagligad nga Biyernes, tiginhangyo sang NEDA sa kay Lacson, NEDA abi pagay ka sa kay Region 6 Director, Casing, nga hatagan sang endorsement, no? Ining PGN nga proyekto sa 2010 Department of Public Works and Highway Study para sa 13.16 km bridge network. Ang nga proyekto makakson ginabanta nisa nga magabalor sang 28.4 billion. Ti samtang nagalawig ang mga tinuig, nagamahal man ang mga materyales, ti basi malabutan pa ni mga 29 o 30 billion pesos. Round off na lang bisa 30 billion pesos. No? Sandig sa projected length. Ining kataytay ni mag-aumpisa ni sa Banwasang Leganes sa Iloilo, dito sa Iloilo. Pakadto sa Bonifesta Guimaras. Kag San Lorenzo Guimaras. Pakadto sa Pulo Pandan, diri sa Negros Occidental. Kabay pa nga matapos-tapos na niya. Kag kung mapisahan ng construction ang hulatunta, kung sano naman nga tuig, makulo kompleto kag matapos-tapos. Action Hotline! Alas 9:28, ano ang palayag ni Governor Bong Lacson? May kang tanan sa sining Panay Negros Guimaras nga proyekto. Yes, they came here because they are seeking the endorsement of the original plan, which is Iloilo, Guimaras, Negros, Pulo Pandan, meaning entry point of Pulo Pandan. Definitely, we will endorse. I don't know if it's this week or next week. We have a PDC meeting. And lately, my talk with Vice Governor Jeffrey Ferrer, okay na ang 4th District that it will be built or established in Pulo Pandan as far as the entry or exit point. We will need a Provincial Development Council resolution supporting it. What's important is that we have it. We can start because for a while they were thinking of just doing the Iloilo Guimaras because we also didn't want to delay that side of the project, no? But they prefer the whole package, no? So Iloilo Guimaras Negros. Will it be built simultaneously? I don't have the specific plan of the timing of building the bridge. I don't think naman they'll be asking for it if they're not confident that said bridge will be built. Action Hotline! Sige, sundon taray nga development ining balita makabig ta good news para sa aton rin di lang sa Negros Occidental kundi sa bugos nga Western Visayas. Action Hotline! Mga kaakson, may 110 kaadlaw na lang, Christmas na, kag 117 kaadlaw naman. Antes kita mag-abi-abi sa tuwig 2023. Martes nga edisyon sa inyo sa nga panatunturan Action Hotline September 6, 2022. Magatakop naman temporaryo sa kalang sa gihapon sang regular nga anchorman Action Artay Hopon. Kaupo dire kay Action Oliver Pason kag Action Elway Dutilio sa technical control. Ako naman Action Marlon Henuvaya. Thank you for watching and thank you for listening. Una sa balita, una sa Action sa Bacolod, Action Radio.